Komunidad sa mga ati yari na subong sa Santa Barbara. Pamilya sa mga ati ang yari na subong nagapuyo sa Santa Barbara. Sang una ato nahibaluan nga ang mga ati ang nagapuyo lamang sa kabukiran. Pero sa pagdigat sang panahon, sa ila paglagaw-lagaw, iban sa ila nakabatsyag na mas manami gali ang mag-istar sa banwa o kung sa syudad man. Sa Santa Barbara, 4 ka pamilya sang ati ang nag-istar sa barangay Talanghawan. Ini ang pamilya Sangher, Magbanwa, Tolentino, kag pamilya Noble. Suno ka Leopoldo Sangher, ginatawag sa ngalan ni Pulding. Kapin sa 40 ka tuig na siya nga nag-istar sa Santa Barbara. Mayara siya sa 2 ka bata nga lalaki kag 1 ka babayi. Sa una, siling ni Tio Pulding, yara siya nag-istar sa barangay Duyan-Duyan. Kag sang magtaliwan nang iya nga amo nga iya ginatawag Bossing Pass, siya ang nagsaylo sa barangay Talanghawan. Mabudlay man ang magpangabuhi sa banwa, pero ilagid ginatinghuaan nga mapaayo ang sitwasyon sa ila pamilya. Sunod sa ila nahuya na sila magpangayo o kung magpakilimos. Gani sila ang nagapanikasog agud nga makakita sang kwarta. Sila ang nagapananom, nagapaninlo, nagabaligya sang kung ano na nga bagay pareho sa mga silihig, bulak, kag iban pa. Dalayawan na ini nga mga ati. Mas ito man ang ilapanit, nagharin man sila sa bukid. Aton sila nga ginaabi-abi, kay man ang iban sa ila, mga Santa Barbara na. Komunidad sang ati yari na subong sa Santa Barbara. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.